Karon, kag sa sunod nga pagtulunan, pagatalakayon ko ang nahanungod sa Biblia. Kag ang akon nga tema, ang Biblia matuod. Ang mga tawo may ara sang kaugalingon nga pananawan nahanungod sa Biblia. Kag bag-o nila buksan ang pinanid sining libro, may ara na sila sang pananawan kung ano ini kag kung ano ang yara sa sulod sini. Bilang resulta, may ara sing dako nga posibilidad para sa mga tawo nga hindi nila maintindihan o kung hindi nila mahibaluan kung ano ang matuod nga ginasiling sang Biblia. Ang Biblia matuod. Inita makamalahalon nga pulong tungod kung ang Biblia matuod, ang konsekwensya tama kadako. Ang Biblia nagasiling nanungod sa Dios. Kung ang Biblia matuod, butsilingon may ara sang Dios. Ang Biblia nagasiling sa aton nga may ara sang katapusan ang kalibutan nga aton ginapuy-an. Kag sa pila ka adlaw, ining kalibutan magatapos. Kung ang Biblia matuod, ini may kamatuoran man. Kung hindi matuod nga ang kalibutan magatapos, ang Biblia hindi man matuod. Kag ang Biblia nagasiling nahanungod kay Hesukristo. Kag nagsiling sa aton nga ining si Hesukristo amo ang anak sang Dios. Sa pagkamatuod, nagasiling nga siya man ang Dios mismo nga nagkari sa sining kalibutan paagi sa unod bilang tawo. Ang tanan nga ini nakasulat sa Biblia. Kung ang Biblia matuod, ini tanan may kamatuoran. Kag kung ini tanan matuod, ini importante gid nga butang. Si Kristo nagkari sa kalibutan nga Dios kag bilang anak sang Dios. Nagpuyo siya sa kalibutan sang madamo nga tinuig kag siya nagbiya. Kag ang nanginbunga amo ang pagbalapnag niya sang ebanghelyo sa kalibutan kag nabaton sa katawhan ang ila kaluwasan. Apang kun ang tanan nga ini hindi matuod, ang Biblia nga aton ginabasa kag ang ebanghelyo nga aton ginapalapnag sala. Mangin wala sang pulos kag ini tanan kabutigan. Ang tanan nga relihiyon wala sang kaungdan kag wala sang kahulugan. Ang Biblia nagasiling sang tanan nga klase sang butang nga nagapangayo sang aton paghangop. Ginasiling sini ang nahanungod sa langit bilang halimbawa. Nabal-an naton nga may lain pa nga kalibutan nga mag-aabot sa palaaboton ang walay katapusan nga langit lain sa sining kalibutan. Kag ginasiling man sini ang nahanungod sa impyerno nga kabahin sang walay katapusan nga palaaboton. Kaangay sang langit, ginasiling nga ang impyerno lugar kung sa diin ang makasasala pagahusgahan kag magaantos sa iya kasalanan. Tanan nga ini nasulat man sa Biblia. Kag kun ang Biblia mapamatud-an nga matuod, ini mangin matuod. Matuod nga may ara sang impyerno kag may ara man sang langit. Ini isa man kabutang nga dapat gid naton tanawon. Maathagid nga ginasiling sa Biblia nga ang kamatayon hindi amo ang katapusan sa kabuhi sang tawo. Matapos nga kita mapatay, kita tanan liwat nga mabuhi. Ang Biblia nagabantala sa liwat nga pagkabuhi sang tawo matapos nga siya mapatay. Kung ini matuod, kay kun ang kabuhi ninyo subong diri sa kalibutan magaabot sa kalaglagan, hindi bot silingon nga ini katapusan na sang inyo kabuhi. Ara pa ang walay katapusan nga langit kag ang impyerno. Ini isa kabutang nga dapat naton atubangon. Wala ka bala na kaibalo nga ini nagakinahanglan sang dako nga importansya? Kung ang Biblia hindi matuod, mahimo kita makasiling nga ang impyerno kay muan lamang sang una-una. Pahamtang ninyo ang inyo at tagipusoon kag magkabuhi ka musuno sa inyo gusto. Kung ang Biblia hindi matuod, wala na sang dapat paghambalan pa. Apang kung ang tanan nga ini matuod, dako nga problema ang magatuhaw. Gali sa pagpadayon sang pagtuon nga ini, gusto ko kahingalitan agud tanawon ini nga mga butang. Tanawon gid naton sing maayo ang Biblia, agud masiguro kung ini matuod o kung hindi, kung kinahanglan gid man. Kag kung ang Biblia mapamatud-an nga matuod, hindi dapat baliwalaon nga wala mausisa sang maayo. Tuman gid ini kapeligroso nga baliwalaon nga magapabilin ang imo kabuhi nga wala sang pulos, kag kung ikaw mapatay, mahimo nga ini na ang katapusan. Kung ang tanan nga ginasiling sa Biblia matuod, kita nagapangatubang sang tuman kadako nga problema.
Ini nga butang, hindi naton pagbaliwalaon nga wala sing konsiderasyon. Gani sa pagtulunan nga ini, akon gidusisaon ining mga butang, ilabi na gid ang makasaysayan nga pananawan, agud nga mampamatud-an kung ang Biblia matuod. Ako man, magatanaw sang iban nga siyentipiko nga kamatuoran. Ako hindi isa ka siyentipiko, apang madamo na ako sang libro nga nabasa, kag nakahimo sang madamo nga pagtuon sa siyensya nga may kaangtanan sa Biblia. Kinahanglan naton tanawon ang Biblia gikan sa sinari-sari nga pananawan, makasaysayan, siyentipiko kag propesiya, agod nga mapamatud-an kung ang Biblia matuod o kung hindi. Madamo sa mga tawo ang nagapaminsar nga ang Biblia isa lamang kabalaan nga sinulatan sang relihiyon. Halos tanan nga relihiyon may balaan nga kasulatan. Ang Budismo may ara sang sutras, ang Confucianismo may kasulatan ni Confucius, kag ang Islam may Quran. Sila tanan may balaan nga kasulatan. Kag ang Kristyanismo lain sa iban nga relihiyon, kag ang Biblia balaan nga kasulatan sang Kristiyano. Kasubong sang iban nga relihiyon, may ara sila sang kaugalingon nga mga kasulatan. Ang tawo nagapamangkot, ano ang pinaka-espesyal na hanungod sa Biblia? Masami nila ginabuhat ining pamatasan, nga wala nila ginapadalumi. Gusto ko isiling sa inyo, sa umpisa pa lang, nga ang Biblia hindi libro sa mga relihiyoso nga kasulatan. Sa sina nga kaso, ano bala ini? Ang relihiyon, sa matuod nga kahulugan sang pulong, kag sa Ebanghelyo nga ginabantala sang Biblia, dako ang kinalain. Ang relihiyon nagadala sa kaugalingon nga paghimakas sang tawo agon masolbar ang problema sang kabuhi kag ang pagtinguha sa paghimo sang maayo. Ang tawo nagatinguha nga mangin maayo kag nagapakamatarong. Agod ilayo ang kaugalingon sa sala kag sa sini nga paagi ginatinguhaan niya nga makita kag malabot ang isa ka butang, amo ina ang relihiyon. Apang hindi ini ang ginatudlo sang Biblia. Ang Biblia nagatudlo sa aton kung paano ang Diyos mismo ang nagsolbar sang kabuhi sang tawo, ang makasasala nga kabuhi sang tawo, ang wala sang kabilinggan kag kapuslanan nga kabuhi sang tawo, ang iya miserable kag dimalas nga kabuhi. Ang pagtinguha sang tawo kag ang solusyon sang Dios sa problema, dako ang kinalain. Ang relihiyon nagadikta sang hulag sang tawo, apang kun ang nahanungod sa Ebanghelyo, ang Dios mismo ang nagahikot sini. Ini kun magiho ang Dios nga kita makabaton sang sabat, kung hindi posible para sa aton nga makakita sang sabat. Bisan anon sang tawo ang pagtinguha, bisan ano nga pagpangabudlay ang iya himuon, o kun ano katutom ang iya pagtuon, hindi niya gyapon makita ng sabat. Ang tawo natawo sa sining kalibutan, kag ginbuhos niya ang bugos niya nga kabuhi sa pagtuon kag sa pagpangita sang isa ka butang. Bisan ang mga bata sa elementarya nagapangita man, sa eskwelahan, sa universidad, kag sa graduate school, kag sa kadugayon sang iya pagtuon, ang tawo nagapangita sang isa ka butang. Siya mapisan nga nagapangita. Wala siya makaibalo kung ano ang iya ginapangita. Wala man siya makaibalo kung ano ang nadula sa iya. Apang may ara siya sing nabatyagan nga mayara sang wala sa iya. Ang tanan nga reliyon sa sining kalibutan, amo ang pagtinguha sa mga tawo, agud makita ang nadula nga kaangtanan. Ang negosyo, isa man kabahin sang pagpangita sang tawo. Ang pagpangita sang pangabuhian, kabahin sang pagpangita. Ang literatura, kabahin sang pagpangita. Ang arte, kabahin sang pagpangita. Ang tanan nga bulaton sa mga tawo, kabahin sang iya pagpangita sa isa ka butang nga nadula. Ang tawo, sige man gihapon ang pagpangita niya sa iya bugos nga kabuhi, kag sa katapusan, nabatyagan niya nga ang kabuhi nagligad na. Wala sing kaungdan, kag wala sing kahulugan. Ang konklusyon nga iya malabot, amo nga ang kabuhi sang tawo, wala sing kaungdan, kag initemporaryo kag umalagi. Sang nabasa ko sa panugod sang diksyonaryo sang filosofiya, nga bisan ang kasaysayan sang filosofiya, nagikan sa libo-libo na katuig ang nagligad. Apang sa gihapon, hindi manggihapon makakuha sing sabat. Ang filosofiya, hindi makahatag sa tawo sang insakto nga sabat.
Kagkamo, nakita na bala ninyo ang sabat sang palamangkutanon sang inyo kabuhi? Ang tawo nagakabuhi nga napalibutan sang problema. Madamo sang mga problema, apang ang pinakadako nga problema amang problema sang kamatayon. Tungod ang tawo hindi makasarang nga solbaron ang problema sang kamatayon, nadula ang iya paglaom. Ginapanomdom niya nga ang kamatayon hindi malikawan, kag wala na siya sang mahimo pa dire. Gani nga panomdomon pa ini. Ang kabuhi nga ginausoy sang tawo, kaangay sang nagalakat sa alambre. Sa anuman nga tion mahimo siya makadalinas kag mahulog sa kamatayon. Ang tawo nagakabuhi sa bugos niya nga kabuhi nga may kahadlok sa kamatayon. Kung ang problema sa kamatayon wala sang kasulbaran, wala na sing pulos sa tawo nga mabuhi, wala na sing kahulugan kung ano manina. Mahimo ako nga mapatay buwas, gali ano pa ang pulos sang akon kabuhi subong. May mga tawo nga nagasunod sa sining pangginawi. Ibutang naton nga may isa ka tawo nga nagtilaw lakat sa tubangan sang nagakatulog nga mapintas nga ido nga hindi ini makabugtaw. Nga sa diin ang ido nagakatulog sang mahamuok kagintilawan sang tawo nga makalampuwas nga hindi ini makabugtaw. Imposible ini, hindi bala? Bisan anon niya sa paghalong nga makalampuwas sa ido, sa tion nga sa atubangan na siya sang ido. Woof! Ang ido magalukso sa pagatake sa iya. Sa kasubong sini nga paagi, hindi mahimo nga magakabuhi kamo nga malampuwasan na kamatayon nga hindi man lang ini makabugtaw. Hindi ka magakabuhi nga hindi makabugtaw ang pagkamiserable sa iya katulogon. Ang bisan diin nga bahin sa kabuhi sang tawo, kaangay sang ginsampaw-sampaw nga pagkamiserable, samtang nagapalapit ang kamatayon. Ang problema, nagsampaw-sampaw sa kahimuan sang iban o kung sa kahimuan manaton. Kag nakita naton ang aton kaugalingon, nga wala sing pagpilian, kundi ang pagpangabuhi sa tunga sang pasakit kag kakulba. Amo ina ang kabuhi sang tawo. 33 anyos na ang nakaligad, nakabaton ako sing sabat sa akon problema sa akon kabuhi, paagi sa Biblia. Hindi na naton pagambalan ina sa subong, isugid ko na lang sa inyo ina sa sunod. Apang ako isa nakapastor, bago ko pa man nabaton ang sabat, gikan sa Biblia. Bisan ako isa nakapastor sa malawig nga tinuig, nga nagatudlo sang kaayuhan, ako nakaagi man sa tinuig-tuig nga kalisod kag kakulba. Ako nakaagi man sa madamo nga tinuig sang dako nga kalisod kag sa tanan nga tion nga ina, ginhandom ko nga tapuson na ang tanan. Ginhandom ko na lang nga mapatay. Kung mahimo lang tani ako mapatay. Amo ina ang nagsulod sa akon paminsaron, bisan ako isa ka pastor. Kag isa ka adlaw, nakita ko ang sabat sang tanan ko nga problema tungod sa Biblia. Kag sang nakita ko ang sabat didto, daw mabuang ako sa kalipay. Subong sang ginsiling ko, pagatunan ko ang nanungod sa akon inagihan, kag madugangan sa palabuton. Mahimo man ninyo makita ng sabat. Hindi lang kamo magkabuhi nga wala sing handom, kahulugan o kun kabilinggan. Kinahanglan ninyo mangita sang butang nga siguro, kag kun inyo makitan uyatan sang hugot. Kung himuon ninyo ina, masarangan ninyo mga buhi nga may kabaskog, kalipay kag pagsalig. Gani sa pagtulunan nga ini, aton pagatunan ang Biblia, kag kuhaon naton nga tema, ang Biblia matuod. Ang libro nga tulunan amo ang Biblia, kag kung tanawon naton ang sulod sang pinanid sang libro nga ini, agud tanawon kung ano ang ginasiling sini, kag kung paano naton mahibaluan kung ina matuod. May ara gid lang sang isa ka libro nga kinahanglan naton pamangkutan, agud mahibal-an kung ang Biblia matuod, ina ang Biblia mismo. Kung sino man sa inyo ang wala sang Biblia subong, kinahanglan may ara kamo sa sunod. Madamo ang Biblia nga pagapilian, ako nagabasa gikan sa New King James Version, apang ginarekomenda ko man sa inyo ang American Standard Version kag ang King James Version. Kung wala kamo sang Biblia, nagapangabay ako nga magbakal kamo sang isa, importante gid nga kamo makabasa sang pulong. Sa laktod nga pulong, wala ako sang bahin sa kita sang mga nagaimprenta sang Biblia, gani wala ako nagasiling sini bilang pagbaligya. Gani ang titulo sining pagtulunan,
Ang Biblia matuod. Makadto kita sa Biblia. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3. Sa bag-ong tipan. Malapit sa uli nga bahin sa bag-ong tipan. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3. Kapitulo 3, versikulo 15. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15. Kag kun paano nga kutob sang imo pagkabata, nahibaluan mo ang balaan nga mga kasulatan, nga makapaalam sa imo sa kaluwasan, paagi sa pagtuo kay Kristo Jesus. Tanawa ko ano ang ginasiling dire. Nga nagabasa kita sang Biblia. Ginasiling dire nga ang Biblia makapaalam sa imo sa kaluwasan, paagi sa pagtuo kay Kristo Jesus. Sa laktod nga pulong, ginabasa naton ang Biblia agud makabaton sang kaluwasan. Karon, makadto kita sa Juan Kapitulo 5. Iniyara sa bag-ong tipan. Juan Kapitulo 5. Kapitulo 5, versikulo 39. Ginausisa ninyo ang mga kasulatan, bangod nga nagahuna-huna kamo nga sa ila may kabuhi kamo nga walay katapusan. Kag ini sila, amo ang nagasaksi na hanungod sa akon. Amo ini ang mga pulong ni Hesus, gani ang ako dire nagatumod kay Hesus mismo. Ginausisa ninyo ang mga kasulatan, bangod nga nagahuna-huna kamo nga sa ila may kabuhi kamo nga walay katapusan. Ginausisa ang butsilingon pagatunan, indi bala? Ginatunan ninyo ang kasulatan agud makabaton kamo sang kabuhi nga walay katapusan. Amoy na ang ginasiling dire. Gani, panumduma nga ang Biblia matuod. Subong nga kita nakabaton sa kaluwasan o kung kabuhi nga walay katapusan, paagi sa Biblia. Siguro, nagakatingala kamo nga kung ano ang butsilingon sang kaluwasan o kung kabuhi nga walay katapusan. Apang samtang kita nagaulupod sa pagtuon sang Biblia, matukiban naton kung ano ang butsilingon sini. Sa akon huna-una, posible man nga kamo makaagom sang kaluwasan, samtang ginatunan naton ang Biblia. Ini kun nga tama gid ka importante nga pagatunan ang Biblia, kasubong sini. Kung kita may pagtililipon, hindi ginaton pagtilawan ang paghimo sang kasadyahan kag madamo nga hitabo. Wala kita sa magarbo nga sermonya, bisan nga ang tela nga yara sa akon likod, ginbutang dire, agod sa kayuan sang pagkuha sang video sa pagtulunan nga ini. Kita tanan, may isa lang kakabangdanan, agod magtililipon kag magululupod kasubong sini. Kagini agod hatagan sa tion, gikan sa magabo nga pagpangabuhi, padulong sa malinong nga pagbasa sang Biblia, kag madamo ang detalye sang kinaangdan nga nagakatabo. Tungod na siling ko na nga ang Biblia matuod, kita makadto sa isa ka kamatuoran nga nagapakita sini. Makadto kita sa daan nga katipan sa libro ni Job. Bago ang ambahanon, Job Kapitulo 26. Job Kapitulo 26, Job Kapitulo 26, versikulo 7. Ginauntay niya ang aminhan sa ibabaw sang wala unod nga kahawaan, kag ginabitay niya ang duta sa ibabaw sang wala. Ginabagtong niya ang mga tubig sa sulod sang iya madamol nga mga galom, kag ang mga galom hindi mabusdik sa ilalom nila. Nagasiling. Ginauntay niya ang aminhan sa ibabaw sang wala unod nga kahawaan, kag ginabitay niya ang duta sa ibabaw sang wala. Tanawa ko na ang ginasiling dire. Hindi na kinahanglan panghangpon sang malawig ang bersikulo nga ini, agud makita ang kaungdan sini nga hindi relihiyoso. Bisan kamo, mahimo nga makapanomdom tubtob subong nga ang Biblia isa kabalaan nga libro. Sa akon huna-una,
nagapati bala kamo nga wala sing kabalaanan sa bersikulo nga ini? Ginauntay niya ang aminhan sa ibabaw sang wala unod nga kahawaan, kag ginabitay niya ang duta sa ibabaw sang wala. Hindi ini relihiyoso nga pulong sa bisan ano nga pagpasangkad sang imahinasyon. Mga 3 kagatos na katuig ang nakaligad, may isa ka tawo nga ginahingalanan Galileo, nagsiling sa pamaagi nga supak sa ginapatihan, kagin pamatbatan kagin silutan sang tuman. Tungod sa iya panindugan, siya ginpamatbatan sang hukmanan sang Roma, kagin sugo nga bawion ang iya ginsiling, kag siya nagtuman, kagin bawi ang iya ginsiling. Ginpadayon niya ang Copernican theory, ang teorya nga ang kalibutan nagalibot sa adlaw. Nagapamatok sa ginabaton nga opinyon sa mga tion nga ato. Gani siya ginsumbong nga may sala nga pagpati, kagin patubang siya sa hukmanan. Siya ginsilingan nga kung bawion niya ang iya ginsiling, nga ang kalibutan nagalibot sa adlaw, siya pagapatawaron. Mahimo nga hindi pa siya handa nga magantos ang iya kaugalingon. Gani ginbawi niya ang iya ginsiling, samtang siya nagbiya sa hukmanan, nagsiling siya nga ang kamatuoran magapabilin nga ang kalibutan magalibot sa adlaw. Ang ginasiling ni Galileo suno sa siyensya, hindi bala? May ara sang matinaw nga kaangtanan sa tunga sang siyensya kag sang Biblia. Diri sa bersikulo nga ini, nagasiling sang matag nga ang kalibutan ginbitay sa kahawaan. Sa libro ni Job, nasulat mga 3,000 na katuig ang nagligad, amo ini ang pinakadaan nga nasulat sa Biblia. Sa subong nga panahon, ang Biblia nagasugod sa Henesis. Ang Henesis amo ang una nga libro, apang ang Job nasulat antes ang Henesis. Ini nga libro ni Job amo ang pinakauna nga libro sa Biblia nga ginsulat. Ini ginsulat bago matukiban ang moderno nga siyensya, kag ginasiling dire, ginbitay niya ang duta sa ibabaw sang wala. Kag ginasiling man dire, ginuntay niya ang aminhan sa ibabaw sang wala. Ginuntay niya ang aminhan sa ibabaw sang wala. Ano sa panomdom ninyo ang butsilingon sini? May ari ako diri sang artikulo nga gusto ipakita sa inyo. Ini ginbantala sa New York Times sadtong Biyernes, Oktubre 2, 1981. Ini nga artikulo ginsulat ni Walter Sullivan kasubong sang inyo makita ang tigulo, Vast Holes in Space Appears to Defy Theories. Isa ka malapad nga buho sa kawaan. Ginasiling dire nga gamit ang teleskopyo sa 3 kadakong obserbatoryo, ang mga astronomo nakakita sang kung ano nga nagtuhaw sa halos kadakuon 1% sang makitaan nga universo. Ang ginasiling nga buho sa kahawaan, ginabulubanta, mga 3 milyon light years ang lapad, kagini makitaan malapit sa bituon sang Big Dipper. Sa laktod nga pulong, sa naaminhan nga kalangitan. May ara isa kaduog sa naminan nga bahin sang universo nga wala sing bituon. Kagini ginabulubanta mga 3 milyon light years ang lapad. Ang kasanag nagalakat sa kada segundo nga 186,000 kamilya sa kada segundo. Kagang light year, siyempre amo ang distansya nga malabutan sa kasanag sa isa ka tuig. Ang walay kaungdan nga bahin sang naminan sang kalangitan, nabalita nga ini nagalapad sang masobra 3 milyon light years ang kalaparon. Ini natukiban sang mga astronomo sa obserbatoryo sa Amerika kaginbalita sadtong 1981. Apang sang 3,000 na katuig ang nagligad, nabalita na ini sang Biblia. Ginuntay niya ang aminhan sa ibabaw sang wala unod nga kahawaan. Hindi bala ini palatandaan nga ang Biblia hindi lang relihiyoso nga libro, kundi libro sang kamatuoran. Ang siyentipiko subong lang nahibaluan ang kamatuoran nga ini nga ginbalita na sang Biblia 3,000 na katuig ang nagligad. Gani ang Biblia, hindi lang listahan sang mga kabuhi sang mga tawo o kon bunga sang paminsaron o kon koleksyon sa mga sugilanon kag mga ideya. Kung padayonon ninyo ang pagpamati, sigurado ako nga inyo mahibaluan nga ang Biblia matuod. Makadto kita sa Mateo Kapitulo 24.
Ini ang una nga libro sa Bagong Tipan. Ini yara sa Bagong Tipan. Mateo Kapitulo 24. Basahon ko umpisa sa bersikulo 1. Umpisa sa bersikulo 1. Naghalin si Jesus sa templo kag naglakat. Sang nagpalapit ang mga gintutunan sa pagpakita sa iya sa mga balay sang templo, apang nagsabat siya sa ila. Wala nyo bala makita ining tanan nga butang? Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo. Wala sing mabilin diri nga isa ka bato sa ibabaw sang isa nga hindi marumpag. Sang siya naglingkod sa bukid sang mga Olivo, nagpalapit sa iya sing pahain ang mga gitutunan nga nagasiling. Isugid sa amon, saan o bala mahanabo ini? Kagano bala ang tanda sang imo pagkari, kag ang katapusan sang panuigon. Diri sa Mateo Kapitulo 24, may ara sang pagistoryanay nga nagluntad sa tunga ni Jesus kag ang iya mga gintutunan, samtang nagapagwa sila sa templo. Ang templo sang mga Hudyo makitaan sa Jerusalem, nga sentro sang syudad nga ginatawag subong Israel. Sadtong tion ni Jesus, ini isa ka maanyag nga templo, ini ginpatindog ni Haring Solomon 1,000 na katuig bag-o pa man. Kag sa pagpamuno ni Haring Herodes, ini ginpatindog liwat nga makalabot sa 46 katuig bag-o matapos. Nga sang nahuman, dako kag matahom nga eldepisyo. Ini ang templo nga ginpabugal sa mga gitutunan ni Jesus sa ila manunudlo sa sini nga okasyon. Tanawan ninyo ining templo, siling nila. Ginpatindog ini sang maayo, ini maanyag, hindi bala? Apang si Jesus nagsabat sang ila tinaga, ini ang katapusan nga butang nga ila ginlauman. Kag ila ini ginkakibot, siling niya. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, wala sing mabilin diri nga isa ka bato, wala sing isa ka bato. Ang templo, human sa bato. Bisan isa ka bato, sa ibabaw sang isa nga hindi marumpag. Ina ang iya sabat. Sa tion nga to, ang iya mga gintutunan na sorpresa, gani wala na sila makapamangkot sa iya kung ano ang iya but silingon. Kag pagkatapos sina, tanan sila nagkadto sa bukid sang mga Olivo, mga 1 kilometro ang kalayoon sa gwa sang syudad sang Jerusalem. Sang sila didto na, namangkot sila liwat kay Jesus bahin sa ginsiling niya, kag ginpamangkot siya tuhoy didto. Nakahibalo ka nga sang sa syudad pa kita, kag imo ginsiling nga ang templo marumpag, sano bala ina matabo? Namangkot sila sa iya na hanungod diri, kag namangkot man sila sa iya kung sano magabot ang katapusan sang kalibutan. Tanawaliwat sa bersikulo 3 subong. Sang siya naglingkod sa bukid sang mga Olivo, nagpalapit sa iya sing pahain ang mga gintutunan nga nagasiling. Isugid sa amon sano bala mahanabo ini. Ginatumod diri ang pagkaguba sang templo. Kagano bala ang tanda sang imo pagkari kag sang katapusan sang panauigon. Diri namangkot sa iya ang mga gintutunan tuhoy sa tanda sang pagkari ni Hesus. Ila nga ginatumod ang liwat nga pagbalik ni Hesus. Sa palaabuton, magabalik liwat si Hesus sa kalibutan, ini ang ikaduha niya nga pagbalik. Gani ginpabangkot nila si Hesus kung ano bala ang sinyalis sang katapusan sang panauigon. Tanawan ninyo sing maayo. Makita naton diri ang mga gintutunan, nakahibalo na nga ang kalibutan may kalaglagan sa maabot nga mga inadlaw. Malawig pa ang pagatunan, agon maintindihan naton ang kabugusan nga sabat ni Hesus. Gani tanawon naton sa bersikulo 7 kag 8. Kay ang pungsod magatindog batok sa pungsod, kag ang ginharian batok sa ginharian, kag may mga tigulotom kag mga linog sa nagkalain-lain nga mga duog. Tanan ini, pamuno lamang sang mga kasakit. Ang panugod sang mga kasubo nagatuhoy sa tiempo sang dako nga kangitngitan nga magaabot sa duta sa katapusan sining kalibutan. Ang mga hitabo nga ini amo ang umpisa sang katapusan. Aton panumdumon ang bersikulo nga ini sa makadali. Kung magauntat kamo sa pagpanumdum na hanungod diri, ang mga pungsod sa sining kalibutan, nagailinaway pila na kadekada ang nagligad. Sa karon,
ang Korea yara sa kagamo bisan mayara sang temporaryo nga kasugtanan sang kalinong. Sa katung-an sang ika-20 nga siglo, madamo nga pungsod ang nagbaton sang komunismo o kon demokratiko nga pangginahom nga naghatag sang madamo nga alawayon sa tunga sang duha. Sa subong, ang kalayo sang komunismo nagsigrab sing dako, kag ang kalibutanon nga atensyon nahimo nga konflikto sa iban nga lugar. Ang tanan nga ini gintagna sa Biblia. Gani ang Biblia nagasiling nga ang pungsod magatindog batok sa pungsod kag ang ginarian batok sa ginarian. May ara sang pagilinaway sa tunga sa mga pungsod kag ginasiling may ara man sang tigulutom kag may ara sang linog sa nagkalain-lain nga duog. Nakahibalo ako nga nahibalaan ninyo nga nagabot na ang pag-antos sa kalibutan karon tungod sa gutom. Aton ini nakitaan gikan sa telebisyon. Ang World Health Organization nagabulubanta nga 1/3 sa subong nga populasyon sa kalibutan ang ginagutom. Madamo nga mga tawo ang nagakalamatay sa gutom sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Nakita ninyo ang laragway sa mga kabataan, hindi bala? Ang ilang mga butkon kag tiil daw sugis ang posporo, ang ilat yan nagahabok, may mga langaw sa ila nawong kag mata. Nakita ninyo ang tanan nga ini, hindi bala? Sigurado ako nga naibalaanan ninyo ang hitabo nga ini. Amo ini ang kalibutan nga aton ginapuyan sa subong. Apang hindi ang bugos nga kalibutan nakabatyag sang gutom subong sini. Hindi nagakatabo diri kag didto, suno sa ginasiling sa Biblia, sa nagkalain-lain nga lugar. Ano ang buot silingon sini? Ini na ang palatandaan nga ang kalaglagan sa kalibutan malapit na lang. Ginapakita sang Biblia bilang tanda. Ang masunod, may ara sang pag-abot sang mga linog. Gani, pamangkuton ko kamo kung ano ang kabangdanan sang linog. Gani, wala ako makaibalo kung ano ang eksakto nga siyensya. Apang daw amo sini ang itsura sang kalibutan. Kag sa sulod sini, tama kainit. May radioactive substance, kag makita sa idalom nga bahin sa sining duta. Hindi maayo nga isipon, apang pareho sa pangadlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi, kung sa diin nakagawian naton nga mga Koreano, nga may mga elemento nga pampainit sa idalom sang aton salog, agud mainitan kita, gani ang kalibutan, may isa man kadako nga bulas ang kalayo sa idalom sini. Hindi bala ini isa kapag kakabalaka? Apang bahin naman diri sa laba. Wala ini nagadulog. Padayon ini nga nagahulag. Permi ini nagailig. Kag samtang nagailig, ginatunaw sini ang madamo nga mga bagay nga iya maagyan. Kag magasimpon sa lava. Ano ang lava? Lava. Kung maglupok ang isa ka bulkan, nagasaka ang lava pa ibabaw. Isa ka malapuyot kag mapula-pula nga nagabukal nga likido ang nagagwa. Ina ang lava. Kag isa ini kasinyalis nga ginatunaw ang mga butang sa idalom sang duta sa tuman kainit nga temperatura didto. Gani ang idalom sang aton kalibutan nga ginaistaran nagauyog, kag ginatunaw ang sulod sini nga nangin lava. Isa man ini nga kabangdanan kung nga nagaluntad ang linog kag paglupok sang bulkan. Ang linog kag ang paglupok sang bulkan may kaangtanan sa sini nga paagi. Gani sang ginsiling ni Hesus nga ang linog mangintanda sang katapusan sang kalibutan, ang iya ginatumod nga kalibutan may ara sang tagna nga madula. Ang aton kalibutan hindi magdugay tubtob sa katubtuban. Ang kalibutan hindi magadugay tubtob sa katubtuban, kaangay sa mga tawo nga nagtigulang. Ang kalibutan nagatigulang man tungod sa nanari-sari nga problema sa palibot pareho sang polusyon. Samtang ang pagtigulang nga ini nagapadayon sa gwa, ang permi nga paglinog nga aton mabatyagan, isa ka sinyalis nga ang aton kalibutan, malapit na lang ang katapusan sang iya kabuhi. Gani sa pila ka adlaw, ang kalibutan nga ini madula. Siguro, wala ninyo mapanumdum ang bahin sa problema nga ini, kagabi ninyo, ang aton kalibutan magadugay dire. Nga ini magadugay tubtob sano. Apang ang aton kalibutan may katapusan man. Ang kamatuoran nga ini nasulat agud mabasa naton sa Biblia.
Makadto kita sa libro ni Isaias sa daan nga tipan. Isaiah Kapitulo 24. Sa daan nga tipan. Sa daan nga tipan. Sa libro ni Isaias, versikulo 24. Pagabasahon ko gikan sa versikulo 18. Isaias versikulo 24. Mas maayo nga pagabasahon naton ang bugos nga kapitulo tungod nga ang tanan nga ini may kaangtanan sa topiko nga ini, apang ang versikulo 18 partikular nga nagarepresentar dere. Ang nagapalagyo sa kagawad sang kaadlok mahulog sa buho, kag ang nagagwa sa kadadalman sang buho madakpan sa siod, kag ang mga talambuan sa itaas nabuksan, kag ang sadsaran sang duta nagakurog. Ang duta nagbuka sing bugos, ang duta napihak, ang duta ginauyog sing mabaskog. Ang duta magaduling-duling subong sang tawo nga hubog, magapukan-pukan kaangay sang duyan, ang paglali sini mangin mabugat sa sini, kag mapukan ini kag indi na magbangon. Tanawan ninyo ini, ilabi na gid sa versikulo 19, ginasiling dire, ang duta nagbuka sing bugos. Nga mabuka sing bugos ang kalibutan. Wala sing duda nga ang kalibutan may kalaglagan. Ini magakadto sa direksyon nga ina sa subong. Ini amo ang kabangdanan nga kita padayon nga makabati sa mga balita bahin sa linog kag paglupok sang bulkan. May ara sing madamo nga linog sa subong nga inadlaw. Ang chart sa Canadian World Almanac nagbalita nga ang ordinaryo nga numero sang paglinog hindi magsobra sa 6.5 sa Richter scale sa kada dekada, nagaabot sa 6 kagatos kontra sa 6 sa pamuno sang katuigan nga ini. Kung pagateleponon, ang tanan nga mga linog upod na ang wala pa naton mahibalaan, sila nakalabot sa 30 tubtob 40 mil sa kada tuig. Nga nagakatabo ini? Nagakatabo ini tungod nga ang kabuhi sang aton kalibutan malapit na lang sa katapusan. Ginasiling ni Jesus nga ang sinyalis sang katapusan sa kalibutan malapit na, kaupod diri ang tagulutom sa lain-lain nga bahin sang lugar. Madamo na nga tawo ang nagakapatay tungod sa gutom, inaway kag gyera sa tunga sa mga nasyon, kag permi nga paglinog, ginasiling niya nga ini ang mga senyales. Tanawon naton ang topiko nga ini sa praktikal nga pananawan. Amo ini ang adlaw. Nahimo bala ang adlaw sa ano? Ang adlaw bulas ang gas. Ang enerhiya nga ini nahimo gikan sa thermonuclear reaction tungod sa pagbungguanay sang kombinasyon sang nuclei sang hydrogen gas atoms sa sulod sang core sini. Ang enerhiya nga ginapagwa sa core paagi sa sini nga proseso nagapaibabaw. Ang adlaw bulas ang gas kag ang gas nagadabdab. Sa dalayon, ang tanan nga hydrogen maubos. Naibaluan naton nga kung may sunog hindi ini magpadayon luwas lang kun ang sustento sang gatong hindi maubos. Ang bula balas ang gas magapadayon sang dabdab hasta sano? Ang adlaw, amat-amat nga nagabago. Amat-amat ini nga nagatigulang. May mga tion nga bisan subong sa ibabaw nga bahin sang adlaw nagalamig. Sa malipot nga pulong, ini amo ang madulom nga bahin nga ginatawag sunspots. Pagkatapos, ang bahin nga ginatawag sunspots mangin aktibo liwat kag magaumpisa liwat sa pagdabdab. Ang adlaw, nagabaga nga bulas ang gas nga ginamintinar sang chain of reaction. Apang paano ina nga bulas ang kalayong magapadayon sa pagdabdab hasta sano? Paminsaro naton nga kung ang adlaw nagalamig o kung matupok sang dalayon, kung matabo ini, masarangan bala sang tawo nga magakabuhi sa kalibutan nga ini? Ang sabat maathag, hindi bala? Gani, dapat naton panumdumon nga ang kalibutan nga aton makita kag makaptan, hindi mahimo nga tubtob sa katabtuban. Hindi mahimo nga tubtob sa katabtuban, hindi bala? Hindi ini tubtob sa katabtuban. Sa Biblia, sa ikaduhang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto, Kapitulo 4, nagasiling,
Kaya ang mga butang nga makita o malagi, apang ang mga butang nga di makita nagapadayon. Wala sing magakabuhi tubtob san-o nga makita sang aton mga mata. Apang may mga bagay nga nagakabuhi sa sulod sang kada isa sa inyo, ang mga bagay nga hindi makita kag nanungod sa inyo espiritu. Igasaysay ko sa inyo ang nanungod sa espiritu nga hindi magdugay. Hambalo naton nga may espiritu sa sulod ninyo kag hindi ninyo makita. Kag ini wala sing kamatayon. Wala sing paagi nga ang unod mangin wala sing kamatayon. Sa mga Salmo kapitulo 90, nagasiling sa aton nga ang adlaw sang aton kabuhi nagalabot sa 70 tubtob 80 anyos. Kalabanan sa mga tawo nagakalamatay sa edad nga 70 tubtob 80 anyos. Ang mga butang nga makita umalagi. Makita naton ang isa ka tawo nga kung magatubang siya sa aton, apang ang iya pisikal nga pagkatawo saglit lamang, kag ang iya nga espiritu wala sa kamatayon. Amo man ang adlaw, ang bulan, ang mga bituon, wala ni isa sa mga ini ang magakabuhi tubtob sa katubtuban. Ang mga pagbago sang panahon, may epekto sa mga bagay-bagay, hindi bala? Ang pagbago sang palibot, nagadala sa pagbago kag pagtigulang sang madamo nga mga bagay. Ang palibot, kaupod na diri ang kalibutan kag ang adlaw nga grabe kainit. Padayon nga nagabag-o kag nagatigulang, ini nagakatabo sa tanan nga oras sa kalibutan. Gani, ang pulong nga ginasiling ni Hesus matuod, hindi bala? Ginsiling niya nga kung makakita kita sang tagalutom sa lain-lain nga lugar, paglinog kag mga gyera, kung makita naton ini tanan nga nagakatabo, kinahanglan naton nga panumdumon bilang sinyalis nga ang katapusan malapit na lang. Amo ini ang iya ginsiling. Hindi bala nga mabatyagan naton ini subong? Gani ang mga nakasulat sa Biblia, hindi lamang wala sing pulos, kundi wala sing balasihan. Ang Biblia, hindi libro sang kabutigan, nga nagabuko nga patalangon ang tawo, kag papatihon nga sila nasanagan sa hindi ordinaryo nga pamaagi, kag dalayon nga patalangon. Ang Biblia hindi amo sina. Sa subong, ginatagan ko kamo sa mga halimbawa, agud ipakita nga ang Biblia matuod. Apang, agud inyo makitaan sa matag sa inyo mismo mga mata. Nagabuko ako nga magpadayon paagi sa sininga linya, agud makahatag ako sang kamatuoran sa likod sang pagpangduwa-duwa. Amo ini ang tinutuyo naton sa pagtuon sang Biblia. Ang Biblia matuod. Ang Biblia hindi kasubong sang libro nga ginakopya gikan sa memorya sa nagkalain-lain nga manunulat. Kasubong sang napinsar sang iban nga tawo. Ang matuod, ang Biblia wala ginsulat sang isa ka tawo o kung grupo sang matawo, ini ginsulat sang Dios. Ang Dios nagsulat paagi sa balaan nga espiritu. Kag tungod dire, bisan ang mga butang nga nasulat sa Biblia labaw sa imahinasyon sang tawo, sa hunahuna sang mga tawo kag ideya, ang bug-os nga kinaalam sang tawo, ang sentido komon sang tawo, kag nagabantala sang makatilingala nga mga butang kag hitabo. Ini tanan matuod. Sa subong, gusto ko maghatag sa mga konkreto nga ebidensya nga nagapamatuod nga ang Biblia matuod. Kag sa panugod sining pagsaysay, akon ginatudlo nga ang Biblia nagabantala na hanungod sa Dios, kag nagasiling sa aton nga ang Dios nagtugas sining kalibutan. Kalabanan sa mga tawo sa aton moderno nga kalibutan, nagapati nga ang tanan, nagkari nga natabuan lang. Nagauna-una sila nga ang tanan nagkari paagi sa proseso sang ebolusyon, kung sa diin ini nagapadayon. Ginasiling nila nga wala sang Dios, kag nagausik lamang sang tinuon kung paghambalan pa ang nanungod sa pagtuga. Ginasiling nila nga ang tagsa nga nagakabuhi nga butang, kalakip na ang tawo, nagikan sa isa ka selyula nga tinuga kasubong sa ameba. Nagapati sila nga ang tanan nga nagakabuhi nga mga butang magasubay pabalik sa iya proseso sang ebolusyon. Tanawo naton ini nga mga butang, agud makita naton kung ang ebolusyon matuod o kung ang pagtuga matuod.
Tanawon naton kung ano ang ginasiling sang Biblia sa sini nga butang. Kalabanan sa mga pamatanon subong, nagabaton sa ebolusyon bilang kamatuoran. Apang kun hindi, kagang tanan gintuga, nagapangatubang kita sang problema nga may makakulugmat nga kabaylo. Buksan nato ang Biblia sa mga taga-Roma Kapitulo 1. Mga taga-Roma Kapitulo 1. Mga taga-Roma Kapitulo 1, yara ini sa bagong tipan. Ang bagong tipan nagasugod sa 4 ka ebanghelyo. Kag ini antes sa libro sang binuhatan. Kag ang ulihi amo ang libro sa mga taga-Roma. Mga taga-Roma Kapitulo 1, versikulo 18 tubto 20. Kayang kasingkal sang Dios ginpahayag gikan sa langit, batok sa tanan nga pagkadi Dios non, kag pagkadi matarong sa mga tawo, nga bangod sa ila pagkadimatarong ginapunggan ang kamatuoran. Bangod nga ang makakilala na hanungod sa Dios hayag sa ila. Kay ginpahayag ini sang Dios sa ila, ang di makita nga pagkahimpit niya, nga amo ang iya walay katapusan nga gahom, kag pagka Dios kutob sa pagtuga sang kalibutan, nahantop sing matag sa mga butang nga nahimo. Gani wala sing balaybad. Kag ginasiling dire, nga ang kasingkal sang Dios ginpahayag. Ang kasingkal sang Dios ginpahayag sa lakton nga pulong, nagakahulugan ini nga makahaladlok nga paghukom sang Dios sa aton mga sala ginpahayag. Kag ining sala amo ang sala nga wala pagpati sa Dios. Ang kasingkal sang Dios ginpahayag batok sa nagasiling nga wala sang Dios. Amo ina ang buot silingon. Siguro nakahibalo kamo nga kalabanan sang mga tawo nga nagakabig sa ila kaugalingon maalam. Kagidikado nga membro sang sosyudad nga wala nagapati sa Dios. Wala sila nagapati tungod nagapinsar sila nga mas maalam pa sila sa Dios. Kag sobra ang ila pagsalig sa ila kaugalingon, nagapamangkot sila sa diin ang Dios. Ginasikway nila ang Dios ning lubos kag wala sila nagapati sa iya. Ginakabig nila ang ila kaugalingon nga mas maalam pa sa Dios. Wala bala ini nagatulod sa inyo agud mangin kaangay sang pamatasan sang buang? Kaangay sang tawo nga wala sing ihibalo kung daw ano kadako ang sala nga wala nagapati sa Dios kag ipanginwala mo siya. Ini tuman kadako nga sala. Makita naton ang mga butang nga gintunaan sa kasalanan paagi sa pagtan-aw sa mga nagkalain-lain nga teksto sa Biblia. Kag paghimuon naton ina sa ugaling. Apang subong, maminsar kita anay sa sini nga paagi. Halimbawa, may isa ka bataon nga lalaki, ang iyang ngalan amo si Brown, Mr. Brown. Ibutang naton, siya bugto nga anak. Siya giningalanan gikan sa iya amay kag lolo. Siyempre, siya tuman kay espesyal sa iya mga ginikanan. Apang nagdako siya, nga kulang sa pamatasan. Wala siya sang pamatasan sa ila puloy-an, apang kung siya magbiya sa ila puloy-an, nagapakita siya nga siya tuman kabuot. Siya matinahuron, kag maayo ang pangginawi. Ang tawo nagataha sa iya sa tanan nga oras. Sa tion nga siya magpauli sa ila puloy-an, wala niya ginatagaan sa atensyon ang iya mga ginikanan. Ginapakanubo niya ang iya ginikanan. Sa mata sang kalibutan, mahimo nga siya isa ka maayo nga tawo, apang sa mata sang iya amay, siya isa ka wala kabalaslan o kon pagtaha sa iya ginikanan. Buot silingon, nga ang tawo wala nagapaminsar, nga ang pamangkot, nga kon bala ang tawo nagapati sa Dios, o kon wala ini sa kaangtanan sa sala. Ginapaminsar nila, nga ang pinakaimportante nga butang, amo nga tratuhon sang maayo ang iban. Agod nga mangin matinahuron kag may mataas nga respeto. Kag bisan ginasikway nila ang Dios, wala nila ginapinsar nga iniisa ka sala. Kung wala nagapabilin ang Dios, kung wala sang Dios, dapat lang nga ipanginwala naton siya. Apang kung ang Dios nagapabilin, wala bala kamo makaibalo nga hindi maayo nga libakon naton siya? Ipanginwala siya?
magpamalibad sa pagtuo sa iya kag pagsalig sa iya? Tanan bala nga ina maayo? Sa pagpanginwala sa Dios nga tagtuga sining kalibutan, sa pagsumpa sa iya, ang manunuga sa pagtibong sang imo kaugalingon, kasubong sa ginbuhat ni Stalin, mangin representante sa katawhan sa pagdeklara nga ang Dios patay. Maayo bala nga ipanginwala ang Dios sa sini nga paagi? Mahimo bala ninyo nga mabaton ina? Gani paagi sa Biblia, kinahanglan naton nga tanawon ini nga mga butang. Kinahanglan naton nga may balaan nga kun bala mayaras ang Dios o kun wala. Kag kun may balaan mo nga mayaras ang Dios, kinahanglan mo nga tanawon sa pamaagi nga ikaw nagakabuhi sa atubangan sang Dios tubtub subong, kung ano ang yara sa imo tagipuso o nahanungod sa Dios, kag kinahanglan mo nga maghinulsol. Gani sunod sa sini nga mga bersikulo dire, ang makakulugmat nga hukom sa pila ka adlaw magahulat sa mga tawo nga wala nagapati nga mayara sang Dios. Amo ini ang pinakapundasyon sang sala. Karon tanawa sa bersikulo 19. Mga taga Roma kapitulo 1 bersikulo 19. Bangod nga ang silala na hanungod sa Dios hayag sa ila, kay ginpahayag ini sang Dios sa ila. Una sa tanan, ginasiling dire nga makilala na hanungod sa Dios na pamatud-an sa imo. Sa tagsa-tagsa sa inyo, may ara kamo sang kinahanglanon nga mahimo makaibalo kamo na hanungod sa Dios. Ano bala ang but silingon sini? Ano bala ang kinalain sa tunga sang tawo kag sang mga sapat? Una sa tanan, ang mga sapat wala sang kaugalingon nga relihiyon. Wala ako makaibalo kung may isa nga hindi magpasugot sa akon punto nga ini. Ang may relihiyon lamang amo ang mga tawo. Ang mga tawo gid lang ang makauyat sang nanari-sari nga pagsulundan o kung relihiyoso nga pagdebate, kag ang tawo lamang ang mayara sa konsepto sa Dios. Nga aamo sina. Ang mga sapat wala sang ginakabig nga malahalon nga butang o kung bisan anuman. Apang may ara nga mga butang nga makitaan sa sulod sang tawo nga hindi makitaan sa sulod sang sapat. Nakahibalo bala kamo kung ano ina? Ina nagatumod sa espiritu. Ang espiritu. Ang tanan nga relihiyon nagakabalaka sa ila kaugalingon sa ila pamaagi. Kaupod sa mga hilikuton sang espiritu. Ang hilikuton sang espiritu. Ang relihiyon nagakabalaka sa hilikuton sang espiritu. Ini kun nga ang relihiyon nagapabilin sa kalibutan sang tawo. Tanawon naton subong kung ano ang ginasiling sang Biblia tuhoy sa kun mayara o kun wala sang espiritu sa sulod sang tawo. Paano naton mahibaluan nga ang tawo may espiritu? Ang akon pamilya nagsagod sang ido nga ang kadakon halos kasubong lang sang inumol sang tawo. Kung hindi ako magsala, ang ngalan niya amo si Laika. May isa ka tawo nga naghatag sa amon, kag sang nagabot ini sa amon, ina na ang iyang ngalan. May malaba ini nga buhok nga nagatabon sa iya mata, gani kung magtulok siya sa mga tawo nagalili. Kung kami may ara sang bisita, samtang sila nagapasulod sa amon gate, si Laika magadalagan sa ila kag pagasimutan ang palibot sang ila tiil. Apang kung ang amon bisita, handa na sa paglakat pagwas sa gate, ang ido magadalagan una sa ila, kag hinali lang kadton ang ila buol. Ang amon bisita, sobra gid ang kakibot, apang kung sila magbalikid sa pagtulok sa iya, ang tarso nga magamay nga ido, magalakat sang malinong palayo. Nga daw kasubong nga wala lang sang natabo. Magauntas siya sa paglakat, nga ang ilong sa kahanginan, nga daw wala lang sang natabo. May ara ako sang pamangkot sa inyo. Ano ang kulang sa ina nga ido? Ano sa inyo huna-huna? Ini wala sang konsensya. Ang ido wala sang konsensya. Kung ang tawo mangakig, mahimo nga siya magbayaw sang iya inumol, kag mahimo nga siya manumbag sang tawo. Kag ang tawo nga iya ginsumbag, magahibi kag ang iya ilong, magumpisa sa pagdugo. Apang sa tion nga matabo ina,
Ang konsensya sang tawo nga nagsumbag magatublag sa iya. O, ano bala ang ako nahimo? Ini tuman nakalayo. Kag siya magahinulsol sa iya ginhimo. Amo ina ang bulaton sang konsensya. Ang hilikuton sa konsensya amo ang hilikuton sang espiritu. Ang hilikuton sang konsensya amo ang hilikuton sang espiritu. Ini hindi makitaan sa sulod sang sapat, apang ini makitaan sa sulod sang tawo. Maisa pa ako kapamangkot sa inyo. Ibayaw ang inyo kamot kung sa pamatyag ninyo wala kamo sang konsensya. Kung ikaw makabatyag sang bisan ano nga butang, kasubong lang sa tanan kamo mayara sang konsensya. Ang imo konsensya, ang ina nga bahin, hindi mo makitaan sa mga sapat. Amo ina ang hilikuton sang espiritu. Ang kinaalam sang tawo, ang iya nga balatyagon kag ang iya kagustuhan, ang nagahimo sa tawo kung ano siya. Kag ining tanan, nagaugat sa espiritu nga yara sa sulod niya. Amo ina ang tawo. Buksan naton ang Biblia subong, kag tanawon kung ano ang ginasiling na hanungod dere. Butangis ang tanda dere sa mga taga-Roma Kapitulo 1, kag makadto kita sa Heneses Kapitulo 1. Heneses Kapitulo 1, versikulo 27. Heneses Kapitulo 1, versikulo 27. Basahon naton sang dungan. Gani ang Dios nagtugas ang tawo sa iya kaugalingon nga dagway, sa dagway sang Dios gintuga niya sila. Lalaki kag babayi, gintuga niya sila. Tanawa ini. Sang ang Dios nagtugas ang langit kag sang duta, sa ulihing adlaw gintuga niya ang tawo. Kagintugan niya ini sa medyo lain nga paagi. Ginasiling dire. Gani ang Dios nagtugas ang tawo sa iya kaugalingon nga dagway, sa dagway sang Dios gintugan niya sila, lalaki kag babayi, gintugan niya sila. Ano ang imahin sang Dios? Kung inyo tanawon sa Ebanghelyo ni Juan Kapitulo 4, versikulo 24, inyo makitaan nga nagasiling. Sundi ang ginasiling ko. Ang Dios Espiritu. Kag ang nagasimba sa iya, kinahanglan magsimba sa Espiritu kag kamatuoran. Ang Dios Espiritu. Kag tungod ang Dios Espiritu, hindi naton makitaan sang aton mga mata. Ang Dios wala sang unod kasubong sang tawo. Ano bala ang ginatumod kung istoryahan ang Espiritu sang tawo? Ang Espiritu sang tawo, ang Dios Espiritu, kag ang Espiritu sang tawo, gintuga nga kaangay sang Espiritu sang Dios. Ang espiritu sang tawo kag ang iya kaugalingon indi Dios. Ang espiritu sang tawo indi Dios. But silingon sini nga ang tawo gintuga nga mayara sang espiritu nga kaangay sang espiritu sang Dios. Gani, tungod ang espiritu sa sulod sang tawo gintuga sa imahin sang Dios, ang tawo may kasarang kag ginapahanugutan nga makilala niya ang Dios. Amo ina ang rason kung nga ang mga tawo nagingalit sa mga sugilanon nga hindi kinaangdan sa diin nagatumod sa Dios. Ano ang relihiyon? Ang relihiyon amo ang pagtingwa sang tawo nga makita ang Dios. Ang tanan nga relihiyon amo ang pagpangita sang tawo sa Dios. Ang rason nga ang tawo nagapangita sang Dios amo nga ang iya espiritu nga gintuga kasubong sang Dios nangin madinolonton kag nagpanglugayawon palayo sa Dios. Ang tawo nagpakasala kag nangin madinolonton, gani ang relihiyosong aktibidad sang tawo amo ang pagpanikasog sa pagpangita sa Dios liwat. Gani subong sa ginsiling ko, ang tawo nagapangita sang Dios, siya nagahimo sang tanan nga pamaagi agud makita ng Dios. Apang sa gihapon hindi niya makita ng Dios. Paano makitaan sang tawo ang Dios? Ang ebanghelyo nga ginsaad sa Biblia amo ang maayong balita nga ang Dios mismo nagkari sa tawhanon nga kalibutan agud pangitaon ang tawo para sa iya kaugalingon. Diri nagasandig ang kinalain. Hindi makita sang tawo ang Dios. Ang Dios amo ang nagkari agud pangitaon ang tawo. Gani may aras ang butang sa sulod sang tawo nga ginatumod bilang espiritu,
kag inang espiritu may kagustuhan nga makita ang Dios. Gani sa mga taga Roma kapitulo 1 nagasiling, bangod nga ang makilala na hanungod sa Dios hayag sa ila, kag ginpahayag ini sang Dios sa ila. May aras ang butang sa sulod sang tawo nga makahimo sang pamaagi agod ang tawo makakilala sa Dios, apang ang sapat wala sina. Wala sang mga tanom o kon mga sapat nga may kasarang nga makakilala sa Dios. Ini tungod wala sila sang espiritu. Panumduma ang imo kaugalingon sang makadali. Wala ka bala permi ginatublag sang imo konsensya? Nga bala amo sini. Ang kada sala, bisan ano man ini, ang kada sala may kaangtanan sa Dios. Tungod ang Dios espiritu, kung makabuhat ka sang kasalanan, ang problema nagapatunga sa imo espiritu kag sang Dios, nga kun sa diin espiritu. Ini ang mahanabo kung ang imo konsensya nagatublag sa imo. Kag tungod ang sapat wala sang espiritu, wala sang paghilabot sang kasalanan. Kag wala sila sang dako nga salabton sa atubangan sang Dios. Kag ang tawo gid lang ang may salabton sa atubangan sang Dios. Gani, kung ikaw makahimo sang sala, ang imo tagipusoon nagapitik sing madasig, kag ginatublag ka sang imo konsensya. Kag bisan ikaw lang ang nakahibalo sang imo ginhimo, may ara nga nagatublag sa imo, ang imo konsensya, hindi bala? Ini tungod, ang tawo kinahanglan magakabuhi sa atubangan sang Dios. Tungod ang tawo may ara sang pisikal nga lawas, kinahanglan niya nga magkaon sang pagkaon. Nga kinahanglan naton magkaon. Nagainom kita sang tubig, nagakaon kita sang kanon, karne, kagulutanon. Nga ang tawo, nagakinahanglan nga magkaon ka mag-inom sang tanan nga ini. Nakahibalo ka bala? Tanawa sa Henesis kapitulo 2. Henesis kapitulo 2 bersikulo 7. Niyan ang Ginoong Dios naghimo sang tawo gikan sa yabok sang duta, kag naguyop sa iya ilong sang ginawa sang kabuhi, kag ang tawo nanginbuhi nga kalag. Ginasiling dire nga ang Dios nagtuga sang tawo gikan sa yabok sang duta. Ang unod sang tawo gikan sa yabok sang duta. Ina ang kabangdanan kun nga ang tawo magakaon sang pagkaon nga gikan sa duta. Nga ang palay nagatubo sa duta. Ang yabok sang duta nanginbalasihan sang unod sang tawo. Ang yabok sang duta nanginbalasihan sang unod sang tawo. Gani ang pagkaon nga ginakaon naton gikan sa duta. Ang tubig nga ginainom naton gikan sa duta. Ang ulotanon nagatubo gikan sa duta. Ang karne gikan sa yabok sang duta. Ang bulong gikan sa duta. Ang tanan nga ini nagikan sa duta. Nga aamo sini. Ini bangod nga ang unod sang tawo ginhimo gikan sa yabok sang duta. Gani ano ang matabo kung ang tawo mapatay? Ang iya unod magabalik sa yabok. Abo sa abo, yabok sa yabok. Kung kita mapatay, ang aton unod magabalik sa yabok. Amo ina ang matabo. Apang may ara sang problema dira. Ang tawo ginagutom. Apang ibutang naton ang tawo ginagutom. Siya daw mapatay sa kagutom, karon may naghatag sa iya sang madamo nga pagkaon, tubtob mabuta ang iyat yan, labot sa iya tagipusoon. Sa pamatyag mo bala, kung siya magakaon kag mapuno ang iyat yan, siya makontento? Siya bala makontento? Makontento siya nga wala na singkulang, kag lubos nga malipay, apang bisan ano ang kaunon sang tawo, hindi siya makontento. Ina hindi kaangay sang baboy, ina kon ang baboy ginagutom, wiik, wiik, wiik. Hindi maguntat kundi siya mabahugan.
Kung imo siya hatagan sang madamo nga pagkaon, tubtob siya mabusog, wala sang duwa-duwa nga siya maghipos kag maghigda kag. Siya magahigda kag maghuragok. Kung magkadto ka sa tangkal sang baboy kag pamangkuton ang baboy, sa pamatyag mo ano ang ila isiling. O, ikaw baboy, kontento ka na bala? Ibutang naton, pamangkuton mo ang baboy nga bag-o lang nakatapos ang pagkaon. O, may reklamo ka pa? Ang sulo nga sabat nga makuha mo ang paghuragok sang baboy. Wala ako sang reklamo. Apang may pamangkot ako sa inyo. Ibayaw ang inyo kamot kung kontento na kamo kung kamo busog na. Kung maghambal kamo, kontento na ako kung buta ang akon tiyan. Wala bisan isa? Mahimo nga nakahibalo kamo, nga mainsulto kamo, kung ibayaw ninyo ang inyo kamot. Nakahibalo kamo kung ano ang isiling ko? Kapariho ka sang baboy. Ang tawo hindi makontento kung ang iyat yan buta, nakahibalo ka kung nga Inibangod ang espiritu sa sulod sang tawo, ginagutom. Ang espiritu sa sulod sang tawo, nagamasakit, ginagutom kag ginauhaw. Amo ina ang rason, kung nga abisan ang tawo busog, sa gihapon, siya hindi makontento. Ang tawo hindi makontento, bangod sa iya matuod nga sitwasyon, wala nagasanto sa iya mga handom. Ang tawo nagapungko sa mahumok nga uluyatan sang pulungkuan, kag mangin komportable sa iya kaugalingon nga puloy-an, kag samtang siya nagahigda, kag siya nagapanomdom sang maitom nga handom. Kag siya nadala sa pagpanomdom sa mga butang nga ini, ina kag iban pa. Bisan siya nagahigda sa kaugalingon nga puloy-an, may isa kahambahanon nga nagsulod sa iya paminsaron. Who gave me a home where the buffaloes roam and the deer and the antelope play. Bisan ang tawo wala nahilayo sa iya puloy-an, bisan komportable sa iya kaugalingon nga puloy-an, siya nagakanta sang ambahanon kaangay sang Home on the Range. Nga abala siya amo sini. Inibangod ang espiritu sa sulod sang tawo, nagabiya sa iya puloy-an. Bisan nga yara siya sa iya kaugalingon nga balay, ang iya tagipusoon malayo sa iya puloy-an. Nagaistorya kita bahin sa paglakat sang kabuhi sang tawo. Ang tawo nagapanglakaton. Ang kabuhi sang tawo. Karon ang tawo may ara sang mataas nga ideya, kung kita mamangkot sa magagbay nga kabataan, kung ano ang gusto nila kung magdako, sila magasiling, gusto ko mangin presidente, o kung gusto ko mangin siyentipiko. Inimaayos sa kabataan nga makaangkon sang handom, hindi bala? Gusto mangin presidente, gusto mangin siyentipiko. Isa sa akon mga apo, nagakabuhi kaupod sa akon puloy-an, kag sang siya magamay pa, ginpamangkot ko siya kung ano ang gusto niya pagdako. Siyempre, nagbago na ang iya isip subong. Apang sa tion nga to, gusto niya nga magtrabaho sa opisina bilang janitor. Gusto niya nga mangin janitor. Siya nagadumdom nga maayo ang mangin janitor. Kag siya nagsuksok sang manami nga kalo nila, siya nagsiling nga siya mangin janitor. Karon, siyempre may lain na siya nga handom, apang amoy na ang iya ginsiling sang siya bata pa. Ang tawo may handom. Ang ido, baboy kag ang iban nga sapat, wala sang mga handom. Wala sila sang mga ideya. Nga ang mga tawo may handom. Ang dalamguanon, amo ang kamatuoran sang espiritu sa sulod sang tawo. Ang espiritu sa sulod sang tawo, may din nga nagapangita sa isa kabutang nga maayo, kag perpekto, kag ang pinakamaayo. Ini wala sa unod sang tawo. Ini sa sulod sang tawo, ini ang handom sang tawo. Hindi pagtalikdi ang kamatuoran sang kabuhi. Sang ang tion nag-abot para sa kapistahan sa Korea sa pagpasalamat, ang tion nga ang pamilya permi nagaululupod, inang mga tawo nga nagpalagyo gikan sa nakatungdan sa tion sang gyera sa Korea, padulong sa dulunan sang 38 paralel. Kag naglakad pakadto sa nakatungdan, nga may kagustuhan sa ila tagipusoon nga makatabok sa dulunan, kag ang luha nagaagay sa ila mata, nga aginhimo nila ina. Ini isa kabalatyagon sang ila tagipusoon para sa ila dutang natawhan.
Kung sila may pakpak, sila magalupad patabok sa dulunan. Apang ang ila kaugalingon nga unod, hindi makahimo sini. Ang ila handom, wala nagasanto sa ila matuod nga kahimtangan. Mahimo nga kamuta na nakaangkon sang kaugalingon nga handom, nga hindi ninyo maagom. Amo ina ang kabuhi sang tawo. Ang iba nga mga tawo, nagahandom sang amigo o kun amiga nga gusto pakasalan, nga kaangay sang bida sa pelikula o kun pareho sa nobela. Apang wala sila nagapanumdom bilang tawo. May ara nga tawo nga nakilala ko sing maayo nga pareho sini. Siya magulang sa akon sang 3 ka tuig, kag siya soltero pagyapon. Nakaibalo bala kamo kun nga siya soltero pagyapon? Bangod siya nagapangita sang isa ka babayi nga kaangay sang babayi sa nobela kag wala siya sang nakitaan. Ang tawo wala nagapanomdom sa sini nga mga ideya. Apang sa diin nagikan ang mga ideya nga ini. Ini nagikan sa espiritu nga yara sa inyo. Ini nagikan sa imo espiritu. Apang kun imo panumdumon ang kamatuoran sa Biblia, mahimo mo nga malabot ang imo handom. Sa Juan Kapitulo 8, versikulo 32, ini nagasiling, kag kamo makakilala sang kamatuoran, kag ang kamatuoran magahilway sa inyo. Ini nagasiling, malabot mo ang imo handom. Subong ang espiritu sang tawo gintuga sa imahen sang Dios, ang pagkaon sang espiritu amo ang kamatuoran gikan sa Dios. Sa tion nga makitaan mo ang kamatuoran, makontento ka. Ang kamatuoran, pagkaon sang espiritu. Ang aton unod nagakinahanglan sang pagkaon nga nagikan sa duta, apang ang espiritu nangin kontento sang nakita ko ang kamatuoran gikan sa Dios. Lubos nga nakontento. Kaangay sang tawo. Nga kun sa diin, nahibaluan nga ang Dios na pamatud-an sa aton. Kung gusto mo yara ina sa imo, nga hindi mo pagkilalahon ang Dios, ina ang problema. Kung pangitaon mo ang Dios, mahimo mo siya makitaan, nga hindi mo siya pagkilalahon. Nga hindi mo siya pagkilalahon, ina ang sala. Subong tanawon naton sa mga taga-Roma Kapitulo 1, versikulo 20. Mga taga-Roma Kapitulo 1, versikulo 20. Mga taga-Roma Kapitulo 1, versikulo 20. Ang di makita nga mga pagkahimpit niya, nga amo ang iya walay katapusan nga gahom kag pagka-Dios. Kutob sa pagtugas ang kalibutan, nahantop sing matag sa mga butang nga nahimo, gani wala sila sing balibad. Tanawan ninyo ang ginasiling dire. Dire may ara sang objective factor, agud makilala naton ang Dios. Dito sa versikulo 19, aton ginatanaw ang subjective factor, agud makilala ang Dios kag karon. Aton tanawon ang objective factor. Nagasiling, ang di makita nga mga pagkahimpit niya, ina ang di makita nga pagkahimpit sang Dios. Ang iya walay katapusan nga gahom kag pagka-Dios. Ang gahom sang Dios kag ang iya pagkabalaan hindi makitaan. Tungod hindi makitaan, mabudlay para sa aton nga pangitaon ang Dios. Apang ginasiling man nga ang Dios, ang di makita nga mga pagkahimpit niya, nahantop sing matag sa mga butang nga nahimo, gani wala sila sing balibad. Ang di makitaan nga gahom sang Dios kag ang iya pagkabalaan, masanag nga makitaan sa tanan nga butang nga ginhimo niya, ina ang ginasiling dire. Ano ang butsilingon sini? Ining sa akon likod, isa ka litrato. Apang ibutang naton, nga ini isa ka painting. Kung ang isa ka pintor mag-obra sang painting, malakagid lang ang tawo nga nakasaksi sang pag-obra sang isa ka pintor, nga nakita mismo ang matuod nga nag-obra. Wala sang isa sa aton ang nakakita sa mga pintor kasubong nanday Van Gogh, Renoir, Michelangelo, kag Monet, samtang nagaobra sang ila obra maestra. Bisan wala naton sila makilala, kung tanawon naton ang laragway, mahimo naton makilala ang pagkatawo sa sining pintor. Ang pamatasan sang pintor makitaan sa iya obra. Ang sa panumduman kag ideya sang pintor mahimo makitaan sa iya obra. Ang batasan, ang sa panumduman, ang ideya kaguyog sang pintor mahimo makita sa kada obra maestra. Ini man yara sa nobela kag sa nanari-sari nga patag sang sineng. Amo man nga ang Dios isa ka pintor.
Ang Dios isa man ka pintor nga nagtugas sang tanan nga butang sa kalangitan kag sang kalibutan. Siya ang nagtugas sang tanan nga butang sa langit kag sa duta. Bisan ang Dios indi makitaan sang aton mga mata, ang matuod nga pagkabalaan kagahom sang Dios, indi man naton makitaan, sanglit ang maayong binuhatan sang Dios, makitaan sa tanan nga butang sa kalangitan, ang iya pagtuga. Kung tanawon ninyo sing maayo ang tanan nga butang sa kalangitan, mahibaluan ninyo ang matuod nga pagkabalaan sang Dios, kag mahimo ninyo nga mahibaluan ang iya gahom. Gani karon, pagatunan naton ang Biblia, kag buksan naton sa mga taga-Hebreo, Kapitulo 11. Sa mga taga-Hebreo, Kapitulo 11. Iniyara sa bagong tipan. Mga taga-Hebreo Kapitulo 11, versikulo 3. Bangod sa pagtuo, nahangop ta nga nahimo ang kalibutan paagi sa pulong sang Dios, sa bagay nga ang makita nahimo gikan sa mga butang nga di makita. Tanawan ninyo sang maayo ang bersikulo nga ini. Ginasiling dire nga ang mga pagtulunan na pamalita naton nga ang kalibutan, ang mga butang nga yara sa langit kag yara sa duta, gintuga tungod sa pulong sang Dios. Kung tanawon ini dire, nagasiling, ginhimo sang Dios ang kalibutan paagi sa iya pulong. Sang ako bata pa, ginumpisahan ko nga pagatun-an ang Biblia sa bata nga edad. Tungod ako ginbulag sa Kristiyano nga pamilya, ginpakilala sa akon ang Biblia sa bata nga pangidaron. Kag sang akon ginbasa ang bahin sa pagtugas sang Dios sa kalibutan paagi sa iya pulong, bilang isa ka bata sa isip ko. Wow. Ginaisip ko nga kinahanglan lang sang Dios nga magsiling kag ang adlaw magpwesto na. Kag sa isa pa pagsiling niya, kag ang kalibutan hinali na lang magtuhaw. Kag ginsiling sang Dios sa tanan nga bituon nga magtuhaw sa kalangitan. Amo ini ang akon ginapatihan tungod ako bata pa. Apang sang ako nagdako na, nagumpisa na ako nga magpamangkot, amo gid balain na ang iya ginhimo. Kalibutan tuhaw, kag ang kalibutan magatuhaw. Amo gid balain na, adlaw tuhaw, kag ang adlaw magatuhaw. Amo gid balain na, ini bala posible? Amat-amat, samtang ang ako nahibaluan nagadamo, kag nagumpisa nga magmuad, hindi ko maintindihan ini. Ako nabulayan sa tuman sa problema nga ini. Sa malawig nga tinion, ako naganto sa palamangkutanon, kung Diyos gid bala ang nagtugas sa kalibutan nga ini. Kag sang ulihi, pagkatapos ako naggraduar sa kolehiyo sang teolohiya, nahimo ko nga ibutang sa perspektibo, gikan sa teolohikal nga pananawan, apang sang matapos ako maluwas, ako nakakuha sang matinaw nga kahulugan sa mga butang nga ini. Ano ang butsilingon sang Biblia kung nagasiling nga gintugas sang Dios ang kalibutan paagi sa iya pulong? Tanawon naton sa mga taga-Hebreo, Kapitulo 1. Hebreo, Kapitulo 1. Hebreo, Kapitulo 1. Siya nagapabanaag sang himaya sang Dios, kag nagadala sang larawan gid sang iya kinaugali, nga nagapadayon sa tanan nga butang paagi sa iya pulong nga gamhanan, sang nahimo niya ang pagtinlo sang mga sala. Naglingkod siya sa tuo sang pagkahalangdon sa hitaas. Mga taga-Hebreo, Kapitulo 1, versikulo 3. Basahon naton singdungan. Siya nagpabanaag sang himaya sang Dios, kag nagdala sang larawan gid sang iya kinaugali, nga nagapadayon sa tanan nga butang paagi sa iya pulong nga gamhanan, sang nahimo niya ang pagtinlo sa mga sala. Naglingkod siya sa tuo sang pinakahalangdon sa hitaas. Kuhaon naton ang isa kabahin sang bersikulo nga ini. Nagasiling nga siya nagpadayon sang tanan nga butang paagi sa iya pulong nga gamhanan. Ang Dios nagpadayon sa tanan nga butang paagi sa iya pulong nga gamhanan. Tanawan ninyo ini subong. Ini isa ka inugtanda. Kung pagahulugon ko ining inugpatin, kag akon nga saluon sang akon kamot,
ini permanente na sa akon kamot. Ano ang nagauyat dere? Mahimo nato ni siling nga ginauyatan ini sang akon kamot. Bangod hindi ninyo makita ang lamisa nga ini sing maayo, gani gingamit ko na lang ang akon kamot. Kung ini mahulog sa lamisa, ini magapabilin dire. Ano ang nagauyat didto? Ini ang gravity, hindi bala? Ang gravity ang nagahawid sa tanan nga butang sa aton kalibutan. Kung ang gravity hinali lang nga madula, hindi ninyo mahimo nga magpungko kasubong sini. Kamo magalutaw sa kahanginan, kagang eldepisyo nga ini malusod. Ang bugos nga kahawaan maguba. Kag mangin walay kahusayan, ina ang mahimo matabo kung ang gravity hinali lang madula. Ini tungod sa kasuguan sang gravity nga ang kahusayan mamintinar sa aton kalibutan subong. Amo ini ang kabangdanan kung nga mahimo kita makapungko sa isa ka lugar, ini nagatugot sa aton sa pagpatindog sang building, ang tanan nga sistema kag kasulayan sa aton kalibutan magapabilin paagi sa kusog sini. Ang gravity nagatoy-toy sa tanan nga ini. Apang diri sa Biblia ginasiling diri nga ang Dios nagapadayon sa tanan nga butang paagi sa iya pulong nga gamhanan. Gani ano ini? Ano ang pulong sang Dios? Ini ang kasuguan sang dunang manggad. Ang kasuguan sang dunang manggad amo ang pulong sang Dios. Ang tagsa ka pungsod may kaugalingon nga pungsodnon nga pagtililipon, apang ano ang ginhimo sang tililipon nga ina. Sila nagalulupod pagkatapos ang madamo nga pagdebate, sila nagatukod sa mga kasuguan, kag ang mga kasuguan nga ina ang magahugpong sa tanan nga pungsod. Ina matuod, hindi bala? Nagapabilin nga matawhay ang bugos nga pungsod tungod sa kasuguan nga ini. Kung wala sini, magaluntad ang kagamo, amo ina ang mga kasuguan nga may kaangtanan sa kabuhi sang tawo. Apang ang kasuguan sang dunang manggad, ang kasuguan sang dunang manggad, amo ang pulong sang Dios. May duha ka aspeto ang pulong sang Dios. Sa isa ka bahin amo ang kasuguan sang dunang manggad, ang isa amo ang kasuguan sang espiritu. Subong sang ginsiling ko anay, kag mahimo mo nga mahibaluan ang kamatuoran, kag ang kamatuoran makapahilway sa imo. Ina ang kasuguan sang espiritu. Kung may baluan sang tawo ang kamatuoran sang espiritu, siya magapaidalom sa kasuguan sini nga magadala sa katawhayan sang magamuni nga espiritu. Ginatumod dire ang kaluwasan sang espiritu. Balikan lang naton ina sa madason. Ang kasuguan sang dunang manggad amo ang katawhayan sang kalinungan sang dunang manggad. Mahimo naton nga kuwaon nga halimbawa ang building nga himo sang tawo. Ining building may anom ka panalgan. Ang una kag ikaduha nga panalgan, supermarket sang una, apang ginhimo naton nga teleponan. Kag sa ibabaw sini may ara sang apartment. Kag kilala ko ang naghimo sining building. Sang ginhimo niya ini, hindi siya mismo ang naghimo sini. Ginpatindog niya ini paagi sa iya mga pulong. Una, nanumdum siya kung ano nga istruktura ang iya pagapatindugon. Kag kung sa diin ini pagapatindugon. Ang tanan nga ini, yara na sa iya paminsaron. Nagkadto siya sa talatapan sang arkitekto, kag ginambalan sila, gusto ko magpahimo sang istruktura. Pwede nyo bala akong himuan sang plano para sa akon? Gani, ginhimo sang arkitekto ang plano, sang natapos, ginpakita nila ang mga blueprint nga detalyado na, nga daw halos kasubong na sang libro. Ano ang blueprint kay ini? Ini ang kasuguan sang sining building. Ang blueprint, among tagipusoon sang tag-iya sang building. Sila ang mga pulong sang tag-iya sang building. Kag sila ang kasuguan sang sining building. Gani ang ining building na human paagi sa mga pulong. Amo ina ang ginasiling nga kasuguan sang tag-iya sang building. Gani ano bala ang botsilingon kung ginasiling sang Biblia nga gintuga sang Dios ang kalibutan paagi sa iya pulong. Buksan naton sa mga Salmo 119. Sa daan nga tipan. Salmo 119. Salmo 119, versikulo 89. Versikulo 89.
Sa gihapon o Ginoo, ang imo pulong malig-on sa langit. Nakahibalo ka bala kung ano ang botsilingon sini? Ang ini nga linya nagarepresentar sang kasaysayan sang tawo. Ang pulong sang Dios ang nagapabilin sa walay katapusan nga nagligad. Ang pulong sang Dios yara na. Kagkaupod sang pagtuga nga ang pulong nagumpisa nga mapahayag. Kung ginasiling sang Biblia nga ang kalibutan gintuga paagi sa pulong sang Dios, botsilingon sini gintuga suno sa kasuguan sang dunang manggad, suno sa kasuguan sang Dios. Ang disenyo sang Dios amo ang tanan nga kasuguan sang dunang manggad, kag ang pulong sang Dios walay katapusan. Ang pulong sang Dios nagapabilin sa walay katapusan nga nagligad. Buksan naton ang bersikulo 91. Bersikulo 91. Sila nagkapadayon sa sini nga adlaw suno sa imo mga pagsulundan, kay ang tanan nga butang imo mga alagad. Ano ang mga pagsulundan? Nakahibalo bala kamo kung ano ang mga ini? Ang mga pagsulundan amo ang kasuguan. Ang pagsulundan amo ang kasuguan o kun ang mando. Sila nagpadayon. Ang pulong nga sila dire ang nagatudlo sa langit kag sa duta. Sila nagapadayon sa sini nga adlaw suno sa imo mga. Ginatumod dire ang Dios. Pagsulundan kay ang tanan nga butang imo mga alagad. Sa laktod nga pulong, tanan nga butang nagasandig sa kasuguan sang Dios. Gani kung ginasiling sang Biblia nga gintuga sang Dios ang kalibutan paagi sa iya pulong, botsilingon bag-o pagintuga ining kalibutan, ang tanan nga kasuguan toy sa kalibutan yara na sa Dios. Ang Dios naghimo sang tanan nga plano. Kag isa ka adlaw, ang pagtuga ginumpisahan. Gani, paano gintuga ang tanan nga butang? Tanan nga butang sa langit kag sa duta, sa idalom sang dagat, gintuga suno sa kasuguan sang dunang manggad. Ini tanan, gintuga suno sa kasuguan. Gani, wala sing baliskad nga pagsulundan dire. Ang tanan nga butang, gintuga paagi sa perpekto nga kasuguan. Ini ang kabangdanan kung nga abisan subong ang tanan nga butang nagadampig paagi sa pulong sang Dios, kag nagatoy-toy sa tanan nga butang paagi sa pulong sang iya gahom, sa laktod nga pulong ini paagi sa kasuguan. Sino ang Dios? Siya ang ginhalinan sang kamatuoran. Ang Dios man ang ginhalinan sang tanan nga kasuguan sang dulang manggad. Ang tanan nga kasuguan sang dulang manggad nagugat gikan sa Dios. Kadto kita sa Salmo 147. Versikulo 15. Salmo 147, versikulo 15. Versikulo 15. Salmo 147, gikan sa versikulo 15, tubtob sa versikulo 18. Siya nagapadala sang iya sugo sa duta, ang iya pulong nagadalagan sing madasigid. Siya nagahatag sang nyibe kaangay sang bulbul nga maputi, siya nagawasag sang yabok nga hiyelo, kaangay sang abo. Ginapilak niya ang hiyelo kaangay sang mga tinipik-tipik. Sino bala ang makatindog sa atubangan sang iya tugnaw? Nagapadala siya sang iya pulong, kag nagatunaw sa ila. Ginapahuyop niya ang iya hangin, kag nagailig ang mga tubig. Tanawa kung ano ang ginasiling dire. Siya nagapadala sang iya sugo sa duta, ang iya pulong nagadalagan sing madasigid. Ginasiling dire, nga tungod ginpadala sang Dios ang iya mando sa duta, ang iya pulong nagadalagan sing madasig. Tungod nga ang iya pulong nagadalagan sing madasig, ang natabo nga ang niebe nahulog kaangay sang bulbul sang karnero. Nahulog kaangay sang bulbul sang karnero. Ang pulong sang Dios nagadalagan sing madasig, apang ano ang botsilingon sini?
Buot silingon nga ang kasuguan sang dunang manggad amo ang pulong sang Dios, hindi bala? Hindi bala nga nagakahulog ang mga nyebe suno sa mga kasuguan? Ang nyebe nagakahulog suno sa natural nga kasuguan, hindi bala? Amo ini ang buot silingon sang Biblia kung nagasiling. Ang iya pulong nagadalagan sing madasigid. Kung nagaulan sang nyebe, ini ang pulong sang Dios nga nagadalagan sing madasig. Kag tanawan ninyo kung ano ang masunod nga ginasiling. Siya nagawasag sang yabok nga hiyelo, kaangay sang abo. Ginapilak niya ang hiyelo kaangay sang mga tinipik-tipik. Sino bala ang makatindog sa atubangan sang iya tugnaw? Ang pagkalahulog sa magagmay nga yelo, ang paglapta sa mga hulma nga yelo, paano natabo ini? Nagakatabo ang tanan nga ini suno sa natural nga kasuguan kasubong sang pulong sang Dios nga nagadalagan sing madasig. Ini natabo suno sa natural nga kasuguan. Gani, kung ginasiling naton nga gintuga sang Dios ang kalibutan paagi sa iya pulong, buot silingon nga gintuga niya ang kalibutan paagi sa mga kasuguan. May ara bala sang sala sa pangrason nga ini? Masiling bala ninyo nga ini hindi matuod? Karon makadto kita sa bersikulo 18. Nagapadala siya sang iya pulong kag nagatunaw sa ila. Ginapahuyop niya ang iya hangin kag nagailig ang mga tubig. Sa tigtulognaw, ang kalibutan naputos sang yelo. Kag pagkatapos ginpadala sang Dios ang iya pulong kag ini natunaw. Ang kalibutan nagalibot sa iya ihi samtang nagalibot sa adlaw. Kag samtang ginahimo ini, ini ang adlaw. Kung ang kalibutan magalibot diri kasubong sini, ini ang nabagatnan nga hemispero. Padayon sa paglibot sa iya orbit, nagakadto sa sini nga bahin. Kag diri ang naminan nga hemispero, kag diri ang tingadlaw. Gani ang kalibutan nagagiho man suno sa mga kasuguan, hindi bala? Ang kalibutan nagagiho suno sa mga kasuguan, gani may ara sing tingadlaw, kag ang isa tigtulognaw. Ini nagakalatabo suno sa kasuguan, hindi bala? Kag diri nagasiling, nagapadala siya sang iya pulong, kag nagatunaw sa ila. Samtang ang kalibutan nagapadayon suno sa natural nga kasuguan, pagabot sang tigtulobo, ang yelo nagatunaw. Kag ginasiling dire, ginapahuyop niya ang iya hangin, kag nagailig ang mga tubig. Kung magpamati ka sang balita na hanungod sa kahimtangan sa panahon, permi nila ginahambalan ang nahanungod sa hangin. Kag sa mga lugar nga madaba kag mataas ang presyon. Sa diin nagikan ang matagas nga hangin. Sa libro ni Jeremias, ginasiling, ginpagwas ang Dios ang hangin gikan sa iya mga bodega. Nahibalaan nyo bala kung diin ang mga bodega sang hangin? Sila nagpalibot sa Ecuador. Kung ang adlaw magabutlak sa dagat, madamo nga tubig ang nagausbong kag nagapaibabaw. Kag dira na human ang hangin. Ang hangin nga ini nagumpisa nga maghulag palibot kag ang tuman kabaskog nga hangin pakadto sa naaminhan. Nga ang hangin nga ini nagapaibabaw padulong sa naaminhan. Ang rason sini nga ang tumog permi ginatulod padulong sa mas matugnaw nga lugar. Nga ang mga bintana may yelo sa tigtulognaw. Ini tungod sa tumog sa ulot, ginabutong pakadto sa mas malamig nga duog. Nagtingob sa bintana gani ang hangin wala nagausbong sa malamig nga duog. Ini nagikan sa palibot sang Ecuador kag nagahulag pakadto sa mas malamig nga duog. Ang hangin nagsaka pakadto sa naaminhan, kaupod sang panganod, kag didto ang tubig nagbubo bilang ulan. Ina ang ginasiling tuhoy dire. Nagapadala siya sang iya pulong kag nagtunaw sa ila, ginapahuyop niya ang iya hangin kag nagailig ang mga tubig. Ina nagasiling nga siya nagtugas ang pagulan. Nga natabo ini. Tungod ginpadala sang Dios ang iya pulong, natabo ini paagi sa pulong sang Dios. Gani ano ang pulong sang Dios kung naton ini padalman? Ini amo ang kasuguan sang dunang manggad, ang Dios amo ang nagtugas sining kalibutan, gamit ang magagmay nga detalye sang kasuguan. Tanawa ini karon.
Ini isa ka dibuho. Ini isa ka dibuho. May ara kita sang dibuho dire. Kag may ara man sa permanente nga kasuguan nga nagadumala sa dibuho nga ini. Ibutang naton nga may isa ka tawo nga nagabot nga wala diri sang ginobra ko ini. Gani wala niya ako makitaan sa ginobra ko ini. Kag nagsiling siya, ini nagtuhaw lamang. Mahimo naton panumdumon nga siya buang. Matuod nga buang-buang. Makita dire nga ini obra sang maalam nga tawo. Ang maalam nga tinuga, ini gintuga. Wala ini nagkari nga natabuan lang, hindi bala? Gani ginasiling sang tawo, nga salayin mahimo masrangan intiliyon sang isip, ini bunga sang aton imahinasyon. Nakahibalo ako, nga nahibaluan ninyo ang butsilingon sini, hindi bala? Ang tawo isa kamaalam nga tinuga. May mga butang nga ang tawo makaeksplikar, makaintindi, makaidid kag makapaatag, gamit ang iya paminsaron. Ini posible tungod ini nga mga butang bunga sang kaalam sang tawo. Magkuha kamo sang isa ka dahon sang hilamon bilang halimbawa. Kuhaon sang biologista ang dahon, mangusisa agud idilon ini. Kagisiling sa inyo kung ano ang sulod sang tanom. Kung daw ano kadamo ang sulod sini, kag kung ano pa. Ining tanan mga kasuguan toy sa hilamon. Mahimo naton nga gamiton ang aton paminsaron, agod mahibaluan ang tanan toy sa isa ka dahon sa hilamon. Kung ini nagtuhaw nga natabuan lang, hindi naton maintindihan nga gamit ang aton kaalam. Ang rason kung nga may aras sang detalyado nga kasuguan toy sa dahon sang hilamon, kay tungod nga inibunga sang kaalam. Organisado nga ginhimo sandig sa kasuguan, nga ginhimo sang manginalamon nga tinuga. Ini kun nga mahimo naton nga maintindihan gamit ang aton kaalam. Ano ang tanan nga siyentipiko nga bunga sang aton moderno nga kalibutan? Ano ang siyensya? Makatindog bala ang siyensya gikan sa mga butang nga natabuan lang? Ang siyensya hindi makasarang magtindog sa mga butang nga nagtuluhaw nga natabuan lang. Ang siyensya nagaugat sa mga pulong sang Dios nga amo ang pinakauna nga siyentipiko. Ang tanan nga mga kasuguan sang dunang manggad yara sa pulong sang Dios. Sa pagkamatuod, initungod gintuga sang Dios ang tanan nga mga butang nga mahimo naton maintindihan, ipaintindi kag ididon ang mga butang nga ini gamit ang aton kaalam. Kag sa sina ang aton moderno nga kalibutan nagauswag. Ang mga tawo sa aton kalibutan, bisan wala ini sang tinapusan, padayon sa gyapon ang pag-idid kag pag-intindi sa mga butang nga yara sa siyensya. Apang sa gyapon, ginasiling nila nga ang mga butang hinali lang nagtuhaw. Paano ang tag sa katawo nagapaminsar sina o kon magpati sina? Palihog bayaw sang inyo kamot. Tanan kamo ibayaw ang inyo kamot. Ibayaw ang inyo tuo nga kamot. Tanawan ninyo sang maayo ang inyo kamot. Siguro nagapaminsar kamo nga wala man sang dapat tanawon. Kamo mayara sang 4 ka tudlo kag isa ka kumalagko. Kag ano naman ang labot sini? Wala ako nagasiling nga ibayaw ang inyo kamot, agud basahon ini. Apang bisan kamo hindi magtulok sa isa ka kamot, mahibaluan ninyo nga iniman tuman ka siyentipiko. Ang tumalagsahon nga butang amo ang kamot gintuga sa 4 kontra 1, 4 ka tudlo kontra sa isa ka kumalagko. Kag tungod ini gintunga sa 4 kontra 1, mahimo kita makapulot sa mga butang sa bulig sini. Ang 4 ka tudlo nagabuligay upod sang kumalagko. Ang 4 ka tudlo nagabuligay kaupod sang kumalagko. Hapang kun inyo kuomon ang inyo tudlo pareho sini, ang tanan nga punta sang tudlo nagalinya. Sila tanan nagasumalangay sa isa ka linya. Tanawan ninyo ang inyo kamot, ini isa ka magic stick. Ang kamot nga ini ang nagahatag sa aton sang tinapay, sang pagkaon, sang cookies, ginapreparar sini ang tanan nga klase sang butang. Ini nagahatag sa aton sang tanan nga butang. Ang aton kamot matuod nga kinanglanon agod sa aton. Kung kita wala sing kamot, labigid kita nga mabudlayan. Hindi lang ang aton kamot ginbutang nga may tinutuyo. Kasubong man ini sang kadabahin sang aton lawas. Ang aton tiil daw pareho sini, hindi bala?
Ari ang isa ka tiil. Nga ang tudlo sang aton tiil lain sa tudlo sang aton mga kamot. Nga ang tudlo sang aton mga tiil lain sa tudlo sang aton mga kamot. Ang aton tiil gintagna para sa paglakat. Kag may mga kamot kita nga magamit naton sa pagpudyot sang mga butang. Gani ang aton mga kamot kag tiil gindisenyo para sa nagkalain-lain nga tinutuyo suno sa buluhaton nga ginakinahanglan nila nga himuon. Sadto anay, nakakita ako sang tawo nga wala sang kamalingking sa iya tiil. Ini matuod. Kag tungod wala na siya sang sina nga kamalingking, siya medyo piang. Medyo piang lang. Apang ko ng tanan nga tudlo sa iya tiil ang madula, mahimo mo isiling nga siya isa ka piang. Ginagamit naton ang aton tiil para makalakat, makadalagan kag makalukso, kag ining mga tudlo may ara sing gamit, nga may ikasarang sa pagtiko kag magtadlong kasubong sini. Gani may ara kita sa mga tudlo sa tiil agud makalakat kita sa duta. May ara kita sa mga tudlo sa tiil agud makadalagan kag makalakat. Gani ang aton mga tudlo sa tiil tuman ang kinalain sa tudlo sa aton mga kamot. Sa pamatyag bala ninyo, ini natabuan lang? Natabuan lang? Sa ano ang butang ini natabuan lang? Importante nga maintindihan nga gintugas ang Dios ang kada butang sa langit kag sa duta, kag may ara ini nga tinutuyo sa piyak sang pagtuga.